Sa number 3, Bacolod City Government magabutang na sa mga Blue Guards sa Bacolod Public Plaza. Sumugod bulan sang Hunyo. Nagapadayon na ang procurement process ng syudad sang Bacolod para sa pag-hire sang Blue Guards nga magabantay sa Bacolod City Public Plaza. Ginsiling ni City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga madamo na sa mga negatibo nga komento ang publiko na hanungod sa plaza, rason nga kinahanglan na nila magbutang sa pribado nga mga gwardya ang palibot sa plaza. Sandig sa kontrata, Hunyo tubtob Disyembre sining nga tuig, Blue Guards na magabantay sa plaza. Sa 12 ka oras nga shift, 3 ka Blue Guards ang i-deploy kada 6 ka oras. Kaupod sini ang mga magabantay ang mga empleyado sang poso pagkatapos ng Police Station 1. Nagaplano man ang syudad nga magbutang man sa Blue Guard sa mga mayor pagid nga mga lugar sa Bacolod. Damlag pa, ginpayag ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga sa sulod sa ginakayo nga plaza nagapanago ang mga street dwellers kun adlaw rason nga hindi sila gilayon madakpan. Bangod sini nagmando ng alkalde sa contractor sa plaza nga padasigon ang construction bangod sang tinalikdan nga tuig ini dapat nahuman kung ibase sa ilang aging kasugtan. Yes, June to December, that's our initial contract. We're finalizing the procurement process, pero definitely, hindi na JOng mabantay dira, but security guards na gidya. That is how serious we are sa pag-regular sang plaza. Kay abalo naging kami, there are very negative impression about the plaza, and we feel we have to do something about it.